Nakasubscribe ka na ka? Hello mga langga! Welcome back to my YouTube channel! Sa sabong nga video, may nadumduman naman ako ipahampang. Amo na yung aton nga hampang para sa second giveaways naton. Ang aton nga pag-games, ang title sa aton pag-games, Use Tahong ni Carla and a Sentence. Pamati mga langga, paano maka-interest in nga games. Kinahanglan, nakasubscribe. Pangalawa, naka-like sang video nga ni. Pangatlo, happy ka. Joke. Amo na nilangga, mati. Kinahanglan, comment ka sang imong answer sa comment section sa dalom nga ni, sa video nga ni. Comment ka da sang nabalaan mo nga pinakakaladlawan nga answer, and then ang pinakamadamong like sa imo nga comment, amo na ang magabaton sang ang magabaton sang ano ni tawag ni gani sang ang sa first prize naton magabaton sang 1,000 pesos amo nang pinakamadamo like sa comment, and then ang second prize naton ang pinaka funny or pinaka kaladlawan nga comment sa video nga ni magabaton sang 500 pesos, and then 10 consolation prizes nga 50 pesos load. Ang tanan diri nga nag-comment, ilista ko ngalan, and then iparaffle ko sa Facebook Live. Sa Facebook Live nato nang balaan kung sino magdaog sang 10 ka 50 nga load. See you there!